Pagsaulog sang Bag-Ong Tuig, dapat safe ug Malipayon suno kay Mayor Jerry Treñas. Lubos ang pagpasalamat ni Mayor Jerry Treñas sa mabinungahon nga tuig. Para sa alkalde, madamos ang proyekto ang syudad nga direkta giging nakabulig sa mga Ilonggo. Kaangay na lang sa pagpakaayos ng mga merkado sa kada distrito kag public-private partnership para sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Nasuguro naman ang pagpatahom kag redevelopment sang mga plaza. Para sa alkalde, sa piyak sang pagpanghangkat, maayos sa gihapon ang nangin lakat sang tuig para sa mga Ilonggo bangod sang kauswagan nga makita sa syudad. 2022 has definitely been a roller coaster ride for the Ilonggo. However, despite the many challenges we encountered, we always rose to the occasion and emerged victorious. In fact, we were able to achieve a lot for Iloilo City this year. But we should not rest on our laurels, instead make use of our dedication and perseverance to achieve more. Madasig man ang pagbangon sang syudad matapos ang 2 ka tuig nga pandemya. Inibangon sa aktibong kampanya para sa bakuna kontra sa COVID-19, rason nga nangin madasig ang pagbangon sa ekonomiya kag negosyo. Para kay Mayor Treñas, ini ang pila lamang sa mga rason kung nga importante nga magpasalamat kag mangin madinuagon ang pagsugalaw sang Bag-Ong Tuig. Let us leave all the negative things of 2022 and learn from them as we face another year of challenges in the year to come. Celebrate New Year safely and full of fun and excitement. Happy New Year to everyone. May the year 2023 bring prosperity and abundance to everyone, especially to all the Ilonggo. Sa katapusan, handom ni Mayor Jerry Treñas nga mapadayon ang kauswagan sang syudad pinaagi sa paghatag sang dekalidad nga serbisyo sa pamuluyo ilabi na sa tuig 2023. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.